Sa Bacolod City, mga kapuso, duha kag ginapatyan gabunan nga hold-upper gintirong duha ka pulis. Mga suspect na dakpan kag nakuhaan pa sa illegal nga droga. Yaring balita nga itong gintutuka. Husto na lang magduko samtang ginapusasan sa kapulisan ang magbayaw nga alias Bernard, 29 anyos, ag alias Roming, 28 anyos, sa Barangay Alihis, Bacolod City. Ang duha, among nagtiro sa mga katapos ng intelligence unit sa BCPO sa Gwa, sang BJMP male dormitory sa Barangay Singkang Airport. Maswerte, nga wala man sang napilasan sa insidente. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong sa BCPO headquarters sakay sa pribadong kasalakyan ang isa ka police corporal kag patrolman sang ginsunod sa mga suspect sakay sa motorsiklo. Tapos may isa nga nanaog, tapos naniro sa aton nga kapulisan. Syempre mag-return fire ang aton nga pulis. Dikitan nila ang salakyan sang aton nga personnel. Nakapangayos ang bulig ang mga pulis sa iba niya units rason niya nadakpa ng duha nga pareho nga gabunan nga hold-upper. Ginatubod pa kung anong ilang motibo sa pagpangtiro sa kapulisan. So, may initial nga report kami nga kahapon lang, last day, may ginbiktima man sila galay sa ibang nga lugar. So amo pa nang panawagan namon nga kung makita nila ang suspect, daw tama nagid kaisog sa ilang pati pulis nagid nila. Na-recover sa mga suspect ang kalibre 45, mga bala kag 4 ka sachets sa suspected shabu. Nagpasalig nga magbulig ang Police Regional Office NIR sa investigasyon angot sa pagpangluthang sa duha ka mga kapulisan. Itong mga pailan-ilan na aksidente, ito yung kailangang i-address pa ng ating kapulisan. Kaya nag-launch tayo itong Safe NIR, dial 911, para mas mapabilis pa ang responde ng ating kapulisan at mapigil itong mga crime incident na mangyayari dito sa paligid natin. Minsan hindi naman nagsasalita yan na kailangan nila ng tulong. No? We of course give our own assistance na ano ba naging problema, anong pwedeng itulong ng gobyerno. Nagpaiway nga maghatag sa pahayag ang duha ka mga suspect nga nakakustodiya sa Police Station 8. Kag nagapangatubang sa reklamo nga attempted murder kag reklamo nga angot sa paghupot sa illegal nga armas kag illegal nga droga. Opo kay Herald Eka, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.